Sa aton nga pagbantay sa adlaw nga nagpahuway. May tatlo ka mga butang may tungod sa Ginoo nga aton mabinipisyuhan sa aton nga pagsaulog sa adlaw nga nagpahuway. Nauna, mabatyagan naton ang walay katubtuban kag walay katapusan nga gahom sang Ginoo. Ikaduha, aton mabatyagan ang iyang pagtatap bilang manunuga kag sa katapusan aton ma-experiensyan ang iyang pagkamanluluwas, being a deliverer, labi na gid sa adlaw sang katapusan. Ang pagtuon subong, ang simanal nga paghusisa, pagtalakay, pag-review, ukon pagbusisi sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa liwat, ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masunson nga host. Kag sa sini naton nga panahon, ari kita sa Leksyon 9, The Themes of Rest. May duwa ka mga batanon nga ako nupod sa sini nga tiyon. And I'm sure nga may ara gid kita nga benepisyo kay ini sila may mga kalam nga aton matalupangdan karon kag aton ma-experiensyan ang ilang mga insights. Ang nauna nga ako nipakilala sa inyo for the first time. Siya, estudyante diri sa School of Theology, Level 3, nga students ng School of Theology. Kakuha siya sa pagkapastor. Wala sang iban si Sir Wendell Anciano. Sir Wendell, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw sa imo, Pastor, kag mayong adlaw sa aton nga mga viewers. Kag ato gid pasalamatan ang Ginoo una sa tanan sining pribilehiyo nga magkatuon naman kita sa aton nga leksyon. Yes, mga kauturan, si Sir Wendell, as what I've said, nagakuha theology. Wala pa siya ka-graduate, but I can see in him a nice insights. Kay permi ako nagaupod sa iya sa leksyon sa amon nga klase. Ang ikaduha nga akong pakilala sa inyo, permi na ninyo nakita diri, kilala na nagidyo sang Mayo. Originally, si Sir Julio Salonsabi is from Sebasti, Antique. Kag subong ari sa diga estar sa CPAC campus tungod kay siya isa sang aton manunodlo sa values sa aton mga academy students both high school, junior and senior high school. Kag siya ang aton chaplain sa aton academy chapel diri sa CPAC. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag salamat liwat no sa kaygayunan nga mangin kaupod kita sa sining pagtuon sang aton nga leksyon. Akon luyag tamyawon ang aton mga masunson nga tagpalamati ilabi na gid sa aton mga abyan dira sa Panay kag sa bilog nga Pilipinas nga makahangop sining Ilonggo nga bersyon sa bato. Sir Julius, you mentioned about Panay. Pabatian kita sa Radyo Bandera kada Biyernes sang alas 8 sang gabi, alas 9:10. Hindi lamang diri sa Negros, bilog nga Negros Occidental, sa bilog nga Antique, sa San Jose, sa Colasi, bisan sa Rojas, City, sa Capiz, mabatian kita. Kundi ang Radyo Bandera, dito kita, mga kauturan. Kabay pa nga, inyo ina, timanan kag inyo ina, nga sundon. Okay. Akon anay tamyawon ang aton, kag pasalamatan ang aton mga sponsor sa sining aton media ministry, ang mag-asawa nga Johan and Myla Susana, ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, mag-ulutod nga Marlene, Jonathan and Nili Treño, ang mga mag-ulutod nga Gina, Sheila and Alex Pihedero, ang mag-asawa Mr. and Mrs. Alvin Almonte,
Mr. and Mrs. Alben Estrada dira sa Tacloban City, si Pastor and Dr. Refendor, kag si Pastor and Dona GC and Dona Aragon Jr. Kagiban pa nga aton nga mga sponsor. Salamat gid. Okay? Mga kauturan, ari na kita sa Leksyon 9 sa English Rhythms of Rest. Hindi kabudlay sa i-translate sa Ilonggo. Ang amo na kita, Andre, ugoy-ugoy. Guyogoy. Ugoy-ugoy, lalantunon, harmoniko, okay, sang pahuway. Pahuway. But nevertheless, we can understand the word rhythms. Okay. Sa hindi pa si Sir Julius magbasa sa aton sadsaran nga teksto, akon kamo anay pangabayon sa pagduko sa inyo mga ulo. Sa siningation, salamat Ginoo. Ngay mo naman kami gamiton sa pagsalaysay, sa pag-seeding, sang leksyon sa eskwela sa Batika. Nga pangabay kami sang balaan nga espiritu, nga magadihon hindi lamang sa amon nga tatlo, kundi sa amon tanan nga nagapalamati, kag nagatanaw, naga-view sa sining nga programa ang pagtuon subong. Salamat ngay mo kami gamiton sa sinigid nga tiyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Sir Julius, sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makit-an sa libro sang Henesis kapitulo 2 bersikulo 3 nga nagasiling. Ginbendisyonan niya ang ikapito nga adlaw kag ginkabig niya nga isa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay sa sina nga adlaw, nagpahuway siya matapos niya tuga ang tanan. Amen. Nagpahuway Sir Wendell ang Ginoo sa tapos siya gintuga. Yes. Sir Julius. Dugay na ini nga mga palamangkutanon. Nga nagpahuway ang Ginoo. Naging kapoy bala ang Ginoo sa tapos niya nga pagpanuga kay tiya gintuga ginhambal ya lang mo. Hambal ya lang to except sang pag-umol-umol ya sa tao kay Adan. Okay. Sir Julius, kapoy gid lang Ginoo or what is behind nga importante gid ang pagpahuway sa tapos sang creation. Ari diri no mga kauturan, pastor, sa adlaw nga Domingo nagapakita diri na nungod pastor sa istorya sang Biblia nga bersyon sang pagpanuga kag ang bersyon sang tawo. Ano na lang ayhan ang bersyon kung tawo lang ang ginbasihan naton sa pagpanuga. Yeah. Kag nabatian ko kang elementary kauna halin ta sa litik sang kawayan namo na bala halin kay bathala kung ano pa nga mga istorya Mga ina. version, no. Apang sa imo nga pamangkot kay na pastor kung bala ang Ginoo nakapoy for me no sa aton sa Biblia ang Ginoo nagpahuway pastor bangod kay gusto niya ipakita sa katawhan ang ginatawag nga ihimplo sa pagbantay nga siya gani manunuga gintipigan niya ang adlaw nga nagpahuway bangod kay espesyal nga adlaw pastor. Yep. Kita gaselebrar kita sang kaadlawan naton. Nagaselebrar kita sang anibersaryo naton or sa pag-blessing sang aton nga mga propriedad. Amo man ang Ginoo mga kauturan no. Sang gintugan niya ang bug-os nga butang sa sining kalibutan kag sa langit. Always niya ginadumdum nga ining adlaw it's the only time where he could mingle, communicate kag mag-spend sa iya gintuga nga pertigid katahom pastor. Amen. And that's correct, amen. Mga kauturan, ang Ginoo wala ginkapoy because He is God. Wala ginakapoy ang Ginoo. Ang tao ang ginakapoy. That's why God would like to emphasize something in which nalipat na ang katawan sa sining butang. Yes. Oh. Kaya subong ang mga tao daw wala na pahuway. Yes. So, hindi tungod kay nagpahuway ang Ginoo kay gidkapoy siya, but for the benefit of men. Yes, Sir Wendell. Anong imo pamadugang? Ako madugang mga kauturan. Yes, sakto tulang gihambal ni Pastor kag ni Sir Julius ganina. Nga ang Ginoo gid wala sang gikapoy kay hambal pa sa Isaiah mga utod nga ang Ginoo hindi gid siya kapuyan.
Kaya manaan niya ang pagka-Dios. Kaya wala man sa gikapoy nga Dios, Sir Julius, Pastor, no? Kay siya man divine balaan. Ngani, kay siya nagahimo sa pag-arrest mga kauturan, not because literally nga gikapoy siya, but to make an example sa katawan. Yeah. Nga ako gani nga Ginoo, nag-rest ka mo pagka, nga dili ka mo mag-rest. Oh. Dapat mag-rest kita. Kaya amo kini siya ang building nga, sa relationship nga nahimo nga gina-create sa Ginoo dito sa creation. Amen. Amen. Okay. So, ang punto ni Sir Windel, mga kauturan, nga importante gid sa tao, ang pagpahuway. So, the rest is not more on God Himself. Yes. Yeah, but more on His creation. Yes. Labi ni gid sa crowning glory of creation. Nga mo ang tao. Nga ang tao, kinahanglan gid magpahuway. Okay. Ari kita sa Sunday, prelude to rest. Ang pasiguna sa pagpahuway. Sa naunang adlaw, Sir Julio, Sir Mindel, nauna kitatlong adlaw, gintugas ang Diyos ang hayag, gindivide niya ang dagat kag ang duta, kag ginhimo iyang mga katamnan. During the fourth day, ginpresentarya ang heavenly bodies, ang adlaw kag ang mga kabitunan kag Yes. bulan kung gabi. On the fifth and the sixth day, gintugaya ang mga pispis, mga isda, mga kasapatan, kag ang tao. Sa sulod sang 5 ka adlaw, God said, it was good. It was good. Oh. Tapos sa isa ka adlaw kita ya, it was good. The second day, it was good. The third day, fourth day, fifth day. But on the sixth day, siling sang Ginoo. Tapos siya natuga ang tao. And then the rest of the animals, nakita iya and nagsiling siya, it was very good. Ano ang punto sina Sir Julius Dira? Nga, why? Nga, it was only on the sixth day nga nagsiling siya, it was very good. But whereas, sa ibang nga adlaw, good lang iya ginambal. Katahom sina pastor, no? It was very good in a sense nga sa tanan nga gintugas sang Ginoo, tanan maayo pastor. Yeah. Apang yato tanan natuga pamaagi sa iya nga pulong. Apang ang tawo wala natuga pamaagi sa pulong lang, kundi mismo ang Ginoo amo ang nanaog. Yes. Kag naghumol ang balmo gani Yeah. kita pastor. Ginhumol niya gid kag nakit-an niya ang kaitsura niya. Okay? Nakit-an niya ang itsura niya sa gintugan niya. Sa So gintugan. kung ikaw man siguro, kung ikaw pastor, tatay ka naman gid subong, makita mo ang katahom sa gintuga bunga sa inyong paghigugma. Katahom, no? Kag makita mo gid nga ang pagdako nila, kaitsura gid nimo ang bata. So amo man na mga kauturan, pinaka-espesyal bangod nga ang tawo amo ang pinaka-masterpiece sang tanan nga gintugas Yes. ang Ginoo. Amen. Praise That's why nagsiling siya, very good. Very good. Yeah. Sir Windel, anong imo madugang? Ako madugang sa gihambal ni Sir Julius ganina. Yes, tinuod ang mga utod. Grabe gid kanami mismo sa kinaiya sa Ginoo, pastor. Ako nakita diri ang iyang kinaiya. It's because hambal pa sa Salmo 19:1 nga si Kristo, the heavens speak the glory of God. Yes. Amen. Ang glory mismo, ang buot silingon sang glory is ang iyang kinaya sa Diyos. Meaning, sa diha sa 6 days, gideclare sa Ginoo nga it was very good. Tungod kay nakita sa Ginoo nga wala na gid sang kulang. Iyam, amen. It is Kanami already ang punto. complete. Amen. Yeah. Wala na gid sang makulang sa ato pa. Wala sang rason nga ang tawo dili pa mahimo makasurvive. Tanan gid yaara na. So sa gihambal bagari ni kuan ganina ni Sir Julius nga kung ikaw makita ka sa bata sino pag-ugma ay fruit, malipay gid kaya kay ari ng anak ko, nagit sa kumpleto kagabugapo gid. Ikaw yung malipay gid kaya, bisa sino man, di ba? Bising gani ang nanay nga nagbunag, kag ang papa mismo naghulat sa pagbunag, mag-excited din na niya. The same man ang Ginoo, pastor. Sayang pag-create, grabe ka-excited niya. Akong Ginoo lang tao, hambal pa sa atong leksyon diri nga mismo ang Ginoo nagahimo, naga-kneel down para sa pag-mold sang guya sang tao kag gihuipan niya sa living nga gininhawa. So mini nakita na kon nga grabe gid kanami ang Ginoo sa ato. Amen. Kag mismo Amen. ang iyang kinaiya napakita sa creation. Amen. So mga kautunan, ang punto ni Sir Wendell, ang punto ni Sir Julius, why it was very good on the 6th day? Because wala na siyang kulang. Amen. Good lang to sa una. sa first, second, third, fourth. Kaya may kulang pa.
But when God saw that everything was made, that's why He declared it was very good. Amen. Yes, Praise the Lord. because perfect ang creation. Now, ano ka-importante? Nga ang creation, ang Sabbath is part of the 7-day creation. Yeah. Kaya very good na tong 6 mo. Sa aton pa, wala nang tanay kulang. Pero creation is not complete until the 7th day. Yes. In which God rested. Yeah, blessed and hallowed the 7th day. Sir Julius. According bala mga kauturan, Pastor, no? Yeah. Very special gid ang Sabat since ang Ginoo naton sa adlaw nga ikapito, Pastor, nagapanaog siya. Kag nagapakig-upod siya sa aton una nga ginikanan. It's special because there is what we call fellowship. Fellowship. Okay? Dira ga build ang ilang nga ginatawag nga relationship between the creator kag sa gintugan niya. Okay? Ang ila relationship isa pagid, Pastor. Bangod kay sa 6th day, no, we emphasize also not just ang sa pagtuga sa tao kundi ang marriage, okay? Which is very important, nga ang Ginoo amo ang nag-officiate sa ilang nga marriage. Kag on the 7th day gina-highlight dira mga kauturan, no, ang paghimo sang Ginoo nga nagpakig-upod siya sa tao. Amo lang na, Pastor. Yes. Kanami mga kauturan, Sir Julius Nangambal, nga sa panahon ng adlaw inog paway, God would like to emphasize on the idea that everything was good, perfect. Ti, kinanglan may celebration. Yes. Yeah. Kinanglan may inauguration. Ti kon, pare pa Sir Julius, karuno, tapos na ang Olympic. This ang Philippines for the first time nakakuha gold. Gold medal. Yes. Ina nga celebration ni Heidelin Diaz is not complete unless all the Filipinos will rejoice with him. Yes. Amen. Pariuman Sir Windel makapasar ka sa board. After you have struggled for many years, nakapasar ka. Di kung ikaw lang isa mag-celebrar, namiyan ka, hindi. But when the whole community, when the whole family Yes. celebrate with you, Amen. I tell you, kanami sa imong feeling. And that is what God would like to emphasize. Nga nahimo iyang tanan, nagsilibrar ang mga sapato pod sa iya. Ang si Adan kag sa iba nagsilibrar, nag-hallelujah pod sa iya. Ang feelings ang Ginoo kanami. Amen. And that's the time nga gapanaog ang Ginoo kag kita naman nagapasaka sa pagupod sa iya. Ano pa Sir Windel ang mga benepisyo nga agid nga importante gid ang 7th day creation after the creation. Yes. Ano pang mga ibang mga benepisyo? Okay. Asa ako nahimo nga natulupang dan giyambal naman ganina ni Sir Julius ang iban. Ako nahimo nakuha is ang ato pag yun makuha sa pagkeep sa Sabbath is this nga makabuild kita mismo sa relationship sa Ginoo. Mahimong ma-mold liwat. It's because amo gini siyang gihimo nga gina-create sa Ginoo mismo sa tao nga mahimo iyang makonektar ang tao kag sa ang Ginoo to build the Sabbath. Para nga kita diya mismo sa Sabat, makahimo kita sa pag-glorify, sa pagsimba sa iyang ngalan, kag the same time paghatag og pagrespeto sa aton nga Ginoo. Kag the same time, may ara kong nahimo nakita, Pastor, kag Sir Julius sa New Testament bala ka nagyambal nga ang ato kuno nga Ginoo is ang Ginoo ni ngari wala sa mga just people, kundi ni ngari sa mga just to seek repentance. Ang Sabbath man is also the day of repentance para sa atin. Amen. Amen. Kay diya mismo diya sa Sabbath makangana ko sa simbahan, makahatag ko sa pagrepent sa Ginoo sa Yes. akong nga mga sala. At the same time, akong nahimo nakita, Pastor, nga it's like ang Sabbath is the day of examination sa akong kagalingon kung kumusta na nga ko ang health spiritual sa tubangan sa Ginoo. Yeah. Kag through that way makahimo kita sa pag-restore sa aton nga mga nabuhat nga mga mali kag the same time atong masubmit ina diha sa Ginoo. Amen. Mga kauturan ka namin sa punto ni Sir Wendell, anong mga benepisyo nga aton makuha kung kita magpahaway sa adlaw nga magpahaway? We know, kaya na nahambalan ni Sir Julius, nga it's the time for celebration and inauguration. Ang ginambal ni Sir Wendell, ang isa sang benepisyo nga itong matalupangdan, maani sa adlaw nga magpahaway is relationship. Amen. Yeah. Dawan no lang mga kauturan nga
ako, amigo ko ang presidente, si Presidente Duterte. Ti iya ko ginimbitar dito sa Malacanang. Nice feeling iya. Yes. Wow, kanami. Oh, batyagan mo nga daw, you are somebody as well. Oh, ti nakasaka-saka mo ng dugo mo. Kaya ti, ang amigo mo nga may relasyon ka upod sa iya is the President of the Philippines. Ti amo man na, masadlaw nga nagpahuway, ang Ginoo ara upod sa aton. A relationship between God and man vertically and then relationship horizontally. Nga, kita nga duwa Sir Julius, sadlaw nga nagpaway migo tagidya. Oo. Nga wala gid sang in between sa aton. Iban nga adlaw Sir Julius, presidente ka, janitor ako, may cup na. Yeah. But during the Sabbath, everything is rested. The same at the level, at the ground is level during the Sabbath. Amen. So wala sing presidente, wala sang janitor, wala sang sika driver. Everybody is united as one. Amen. Na kanami mga kauturan nga ang relationship bala sang mag-asawa mabalik sa adlaw nga nagpahuway, mga kabataan, mga dragko nga tao equal na isa iban nga mga katawhan. Yes, ano pang yung madugang Sir Julius? I think Pastor connected na ni sa Monday na to. Yeah. So, nga ang Ginoo nagmando nga kita magbantay sa adlaw nga nagpaway. So nakita naton mga kauturan nung kung ano katahom pastor ang Yeah. Sabat kang wala pa ang sala. Oo. Everything was provided. Wala sang kabudlayan. Apang nakita naton diri ang entrance ng sala, pastor. Kang paano na-change ang perception sang tao nanungod sa adlaw nga nagpahuway. Diri, pastor, nagapakita, no, nga simbolo siya, hindi lamang sang ginatawag nga creation, kundi recreation. Amen. Okay? Bangod kay nasulod ang sala sa aton nga kalibutan. Ang aton nga paghangop na nungod sa adlaw nagpaway nagbag-o, pastor, amo na nga sa Exodo 20 bersikulo 8 kag 11 gipakita dira kung paano kita ambal mo gani kay na kita equal na sa adlaw nga nagpaway because the slaves Yeah. even the animals Oh. are commanded nga Magpahuway. magpahuway. Oh. Oo. So those are a remembrance nga ang Ginoo naton nagtuga sa aton, and every time we keep the Sabbath, we are reminded of this great and wonderful story of Amen. creation. Yes. Creation and recreation. Nga during Sabbath, we are all equal. Amen. Bisan aton sapat equal pareho sa aton kay paway sila mo. Amen. Oh, na no slave, no free people, but we are all equal. Sa aton nga Tuesday nga election, new circumstances. Sa sini nga sitwasyon, ang mga old nga mga Israelites nagpalalahuway na Yes. sa after 40 years in the wilderness. Subong ang masulod na sila sa Kanaan, ang mga wala na tao sa Ehipto, kundi nagkalatao along the way for 40 years. In other words, a new generation is coming. 40 years and below. Yes. Ano ang punto diri Sir Julius? Ano ang gina-emphasize ng why he reminded the new generation to keep the Sabbath? And then he reminded them nga ang inyong ginikanan sa una dito, wala nakagawa kung wala ko. Kung wala ko nag-rescue sa inyo, kagkaroon you are entering to the promised land. Remember to keep the Sabbath and the other commandments. Ano ang punto sa ginoda, Sir Julius? Munika importante, pastor, ang ginatawag nga pagdumdum naton na hanungod sa pag-oppress ni Paraon sa mga parents. Okay? Diri mong ang impluwensya sang ginikanan kung paano nila bantayan ang adlaw nga nagpaway nadala sining mga bagong henerasyon. Okay? So, Moses is bringing what we call a Sabbath reform, pastor. Okay? Bangod kay ang mga tao, although they were already delivered by God dito sa kamot ni Paraon, but still, pastor, ang ilang duna gid sa aton lang pagka makasasala.
sa aton we can still apply this as we are bandaged by sin. But still we want to gusto ta ma-enjoy ang kalibutan. Okay? And so here God reminds them kung ano ka budlay ang ginagyan nyo, pulo ka mga salot nga nag-abot dito sa Ehipto para kamo makagawa, and here comes, okay, the new generations. Kag pag-change ang leadership to Moses to Joshua, nagapakita diri mga kauturan kung ano ka powerful ang Ginoo, pastor, kay diri sa Exodus 16, how God provided them with their daily needs. Kag gina-emphasize sa ila that during Friday, adlaw nga Biyernes, double portion ang mabato nila to emphasize to them the special kag kung ano dapat naton pagtipig sa adlaw nga buhay. Mga kauturan ka namin isang explicar ni Sir Julius. Okay, new generation of Israelites will be entering the promised land. Yes. Okay. Gin-reminds ang Ginoo sila, ang mga bago nga henerasyon, nga wala na himo ang inyong ginikanan kung wala ko. Yes. Yeah. Wala sila kagwa sa ito, sa slavery kung wala ko naghimo. Wala sila nakasurvive sa wilderness kung wala ko naghatag pagkaon everyday. Yes. So gahatag ang Ginoo emphasis sa new generation. The same thing will happen. Amen. Yeah. With the new mission, you must be dependent upon me. Amen. And follow my command so that you will become victorious. Amen. The same as the victory nga na experience yan sa inyong maginika na. Yes, Sir Windel. Yes. Anong imo punto diri? Ako madugag diri pastor kag sir sa ighambalan ni sir ganina nga new circumstances, lahi-lahi ng ilang perspective na siguro pastor. Kinaan naman sila sa new generation naman, wala naman sila mismo sa rescue dito sa Egypt. Kag ako nahimong nakita nga kini mga Israelites grabe katiga ulo. Kay Ginoo nagkuman sang mana sir nga dapat kiniha inyong ang kuhaon sa dili pa mo ni nga adlaw. Wala magpati. Paghambal ni Moses nga dapat kini siya nga mana inyo nakuha subong makaon na ni sulod sa kadlaw kay ngad mabuntagan ini mawala ini. Ang uban wala magpati ana tabo. Ang uban niya gipang-uod, ang iban niya nahimo sila nga nadula. So dito naman sa Friday paghambal naman sa Ginoo panguha kamudaan sang mana kay dito na sa Sabat wala na sang mana. Wala gyapon nagpatiin, may ara gyapon mga tao nga tig-tig agid ang ulo. Pagkatapos pag Sabat may ara nagguwa kay nangita sang mana. So naggrabe akig-akig ni Moses. So ako ato nakita nga in keeping the Sabbath, kini nga mga sirkumstansya sa aton nga kagalingon nga kita malisdan ta sa pagkeep sa Sabbath is because of our own choice and decision. Amen. Sometimes, lisod na to ang pagkeep sa Sabbath tungod kay may ara kita kaugalingon nga gipang buhat nga dili uyon sa kanilang Amen. So the word circumstances, amo ni siyang mga outcome sa mga desisyon nga imong gipang buhat. So, para mahimo naton nga mag-glorify Ginoo sa Sabbath mga kauturan, even sa tuong situation subong, the only one thing is to keep the Sabbath accordance to the will of God. Amen. Salamat kid Sir Windel, Sir Julius. Ari kita sa atong Thursday election, why na kita time. Keeping the Sabbath. Sir Julius, ginsugo sang Ginoo ang katawan to keep the Sabbath. Isa sa mga rason nga sila makabantay ay may ginkuha sila halin sa Ehipto. Kaginbutang sila sa promised land for them to be free. And one of the reasons for them to enjoy the Sabbath. Yeah. Kaya wala nila na-enjoy na dito sa Ehipto. Yes. Ano ang mga benefits ang makita ni mo, Sir Julius? Kagano ang mga benepisyo ng experience yan sa new generation when they will keep the Sabbath? Yes. Mga kauturan, nakita naton ang pag-oppress ni Paraon, Pastor. The more ga-appeal si Moses, the more ginapabudlayan. So kita, the more ga-palayo kay Kristo, the more mabudlay ang aton nga kabuhi. So we can find rest to Christ. Pamaagi sa pagtipig naton sang adlaw nga nagpahuway, Pastor. Kay siling gani diri sa Salmo 92, let us come to the church nga malipayon kag may pagpasalamat sa Ginoo. Yes. And as well as siling mo kina, Pastor, we are a family together. Yeah. Every time nga adlaw sang inugpahuway, Pastor. Kag kumanghambal kita nga pamilya makauturan, katahom batsagon no nga maabot gid ang tion bala nga
gina-look forward mo ang inang adlaw Yeah. nga ma-meet mo si Pastor Tomado, ma-meet mo ang mga elders simbahan, Yes. ang mga tao nga makabulig sa pag-build sa imo Yes. spiritually. And it reminds us nga ang aton gid goal langit, Pastor. Amen. Kaysa Yeah. langit, we have that Yes, Sabbath. Sir Wendell, imong punto sa aton nga keeping the Sabbath sa Thursday. Ako matag nga punto makuturan. God command us to keep the Sabbath. Amen. Tungod kay kini siya means of celebrating creation and redemption. Amen. So meaning both silingon sini is sa panahon sa Sabat hindi kita magulanon. Dapat magkalipay kita kay sa word celebration. Yep. Nabay mag-celebrate nga magsigilak, no? Wala gid. So sa to pa, kung ikaw mismo nagahimo sa pag keep sa Sabat ug naintindihan nimo nga ang pag-keep gali sa Sabat is celebrate and the creation of redemption, meaning ikaw mismo maghatag ka sa pagmaya sa imong kagalingon. Wow, it is Sabat, panahon naman nga ako makahimo sa pag-glorify sa Ginoo. Yes. Amo na siya ang pagkanakanami. Kag ako nakita, Pastor, sulod sa itong iglesia, wala magid problema sa Sabat actually. Ang problema ara sa tao. Kaya sometimes abi kung may ara kita kaakig sa itong isig katao, dili na kita makahimo sa pag-feel, sa pag-keep sa Sabat nga happy. It's because ang atuwang una-una naa sa tao nga atong ginakaligutgutan, sir. O atong nakigan. The same time, mahimo kita nga dili magmalipayon. It's because ang atong una-una tuwa sa business naton. So meaning atong mind wala masitol. Kag atong hearts naapay burden. So to keep the Sabbath holy is to forget everything. Amen. Kag submit it to the Lord. Yes. Yes. Thank you, good Sir Wendell, Sir Jules. Isa sa mga rason, mga kauturan, nga ang ginkuha sa Ginoo ang mga Israelino na halin sa Egypto out of slavery for them to enjoy the Sabbath. Yes. Kaya dito sa Egypto, wala sila ka-enjoy. Yes. Yeah. So, amo man ang rason, mga kauturan, nga kita gintawag sa Ginoo nga mahimo iyang mga alagad, iyang mga katawhan, nga mga Adventista, for us to enjoy the blessing of the Sabbath. Yes. Ato na explicar kay na ang mga benepisyo sa Sabado. Nga ang Sabado amo ang panahon sang unity, fellowship, relationship, kag ang pagpanaog sang Ginoo upod sa katawhan. Kag kita man ayon sa Ginoo nga magaupod sa iya. And we will be with God. Kabay pa mga kauturan nga ini aton ma-experience yan the importance of the Sabbath. Nga hindi ma-experience yan sa ibang katawan. Because they are not children of God. But for us, children of God, we should be experiencing this kind of blessing every time we keep the Sabbath. Amen. Sir Julius, last word nimo. Ang last word ko mga kauturan is that in times nga ara kita sa adlaw nga nagpahuway, as we look on to the wonderful nature, kag sa creation sa Ginoo, we can hear the still small voice ng Ginoo and we will experience the love and peace sa aton kabuhi. Amen. Yes, thank you. Sir Wendell, imong last word. Makigsunan kag makauturan subong nga nagahimo sa pagpaminaw sa aton nga pagtuon subong sining hapon, mga utod, amo na nahimo nga nasaysay ang amo nga gihatag nga punto sa inyo. Tani makabulig sa aton nga mahimo kita magmalipayon sa pagkeep sa Sabat. The same as God is happy to initiate the Sabbath nga ihatag sa aton. Kag tani kita mismo makabuild mag-relationship nga maayo sa tubangan sa Ginoo by letting those kind of burdens nga yari sa aton mga tagipusoon. Amen. Amen. Mga kauturan, sa Ilonggo ang rhythm is ugoy-ugoy. Ugoy-ugoy. Ang lalantunon. Okay, sadlaw ngayon paway. Kabay pa. Nga we will feel sining ugoy-ugoy, huyop-huyop sang hangin sa adlaw ngayon pahuway. Where we can feel the presence of God, where we can feel that indeed we are children of God. Amen. Oh, nga kita mga anak sang Ginoo. Nga hindi ma-experience yan sa ibang katawan kay wala sila gapahuway. They cannot experience the benefit of the Sabbath. Kabay pa mga kauturan nga ini aton ma-experience yan karon nga mga katawan sa Ginoo. And we will continue to experience heaven and the new heavens and the new earth. Akon pangabayon si Sir Wendell sa paghatag sa malipot nga closing prayer sa aton nga pagtuon. Kay magampo kita mga utod. Amay namon nga balaan tagya ka Ginoo sa among hinulaman nga mga kabuhi. Salamat Ginoo sini nga tion nga nakahimo giming Ginoo sa pagtuon sa imong mga pulong kag lilamin na Ginoo sa leksyon nga naghatag sa amon Ginoo sa pagpahinumdom nga we need to keep the Sabbath holy.
Since kini Ginoo nagpahinomdom sa amon nga ikaw Ginoo nga amo ang creator, kag mismo kami imo nga gipahinomduman nga kami imong mga tinuga. Salamat gid sa imong mga panalangin kag grasya imong gihatag sa amon. Nga tani Ginoo kaming imo kanunay protektaran until Ginoo nga ikaw mo padayag sa kalibutan. Salamat gid sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ug gahom sa personal nga manluluwas nga si Jesus. Amen. Amen.